Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Lunes yari kita sa ika-4 ng adlaw sa bulan sang Abril tuig 2022 mga kaaksyon. Gahinangat na ang petsa sang Kwaresma, no? Sa mga kaaksyon ta nag-amat-amat na sa pagpamalandong sa mga kaaksyon naton nga mga kandidato tindigid malikawan kung kaisa ngati may mga isyu gid mga kaaksyon pagpamalandong kamo gamay mga kaaksyon, no? After Kwaresma ti ginasigahom nga mas mainit pa kag masingki ang kampanyahanay sa mga nabilin nga mga inadlaw sang campaign period mga kaaksyon. Sige, good luck lang sa mga empleyado, katsibog na kamo, kapanyaga na. Baong iban sini sa mga local candidates naton nagapatial sa paglagulag sa pila ka mga areas diri mga kaaksyon sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, especially nga may mga kaengkwentro bala ang mga alkalde, mga vice mayor, kongresista, board members and councilors mga kaaksyon, no? Sige, welcome diri sa inyo sining palatuntunan dalon ta karon dugay-dugaya. Ang mga report sa ato sining mga action reporters kalakip man ang ato sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Plus ang ato sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining mga inoras sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad sa mga kaaksyon ta sa oriental side? Kamusta kamo dira ya mga kaaksyon namon sa Kanginan, Kabayuntang, Oaks lang kita sining mga inoras kag kalakip man sa aton sining mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique, kag tubtob sa Malabutan sa aton sining pagwaragwag mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sa kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa mga kaaksyon tang nagapamati sa sining udto sa Kapitolyo Provincial mga kaaksyon. Aton dalon dugay-dugay ang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia inimay kang tanan sa dugang nga mga LGU sa Negros Occidental ginrekomendar nga ipaydalom sa Alert Level 1 umpisa Abril 16. Sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Dale Salazar inimay kang tanan sa IPCC-DC. Nagahulat sang notice to proceed anti-suguran ang pagtukod sang cell number 3 sa sanitary landfill. Sa Police Station 7, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO karon dugay-dugay ini may kang tanan sa kasong ginapreparar na sang kapulisan sang Police Station 7 batok sa personab lang naglutang kahapon sa isa ka panday draho sa Barangay Vista Alegre nga nagresulta sang kamatayon sini.
Actually, nakilala na sang kapulisan ang ining suspect mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni aksyon na Brian Morden, pagpatay sa jeepney driver kahapon dira sa Talok, Bago City, wala pa sang suspect mga kaaksyon. Update man sa senior citizen sa La Carlota ho, ginlabo pilason. Sa balita sa patrol, igabalita ni Akson Alvin Graba, mga miyembro sang progressive nga grupo mga progresibong grupo, sa idalom sang bagong alyansang Makabayan, kagiban pa naghiwat sang aksyon protesta angot sa liwat nga red tagging sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa balita sa special assignment, siga balita ni Akson Art Tayhupon direkta nga pagpangumpra sang humay sa mga mangunguma panibagong estratehiya sang National Food Authority o kun NFA diri sa probinsya. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Akson Roger Gotib, 25 anyos nga lalaki, na ospitalo, gindala sa ospital matapos nga ginbuno ini suspect, padayon nga ginapangita sang kapulisan. Sa balita naman sa unang distrito, igabalita ni Akson Nelson Patinio, nagbunggo sa nagapark nga motorsiklo, luwas na sa Katalagman. Sa balita naman sa Nakbanwasang Silay, 3 ka mga LSAyo, isang nakapalagyo, sininga pagpatigayon bla sang operasyon kag pag-aresto. 3 ka mga LSI, bali 2 ang nadakpan, isang nakapalagyo sa pagbayular sang Republic Act 9165. Dalontay na karon ang latest nga report upod kay Akson Arlo Ticar. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, booster shot ginatun-ana sang Department of Health nga himuon requirements sa trabaho. Masobra 4,000 ka mga residente nga apektado sang pag-alboroto sang Bulkan Taal nagapabilin sa gihapon sa mga evacuation center. Kagamising nga pareho nakitaan nga nagkagapo sa sulod sang salakyan. Gamay-gamay lang ni gawa, buwas ang rollback. Kay tinatala ng presyo sang petrolyo, may rollback buwas nga adlaw, pero gamay lang. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Puri. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon sa mga nagamonitor na sa sining udto, mayong pagpamatigid sa way pa makabukas ang ila sining monitoring set, mga radio, transistor radio, and sa mga Facebook naton nga mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag sa ara na naka-tune in na kag naka-open na sa ila sining Facebook page sa Akson Radyo Bacolod Akson BBB. Mayong pagpamatigid sa inyo. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Karon dugay-dugay dalontang mga balita, relax lang kamo dira, kaming bahala sa pagdala sining mga informasyon nga para gid sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Daligid lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Monday, April 4, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yaring resulta, mga kaakson, 23 kag 2 liwat 23
and 2. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. The Candidates Forum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon tang pamati sa sining udto. Mga kaaksyon ang butong katsibog na kamuda. May lang pagpamati kay Tia Kim Eriman, Tia Kim, no? Kay Rufino Era Gavinio, no? Ray Flores Baryoga, may lang pagpamati, no? Mary Jane Andrade, salamat gid Mary Jane. Henry Cuenca, Maria Cecilia Pabon Jimenez, Henry Candelario, and Ray Panerio, Hel Javier, salamat gid, no? Madam Verinia San Antonio Alpenda, Ana Senoro, Toto Dar, and Ray Flores Marioga, salamat gid. Humalumina, may lang pagpamati kay Ray Panerio, kag sa mga kaaksyon ta kay dali lang. Kay Emmanuel Morales, no? Kay Emmanuel Morales. Emmanuel guro ni ay. May lang pagpamati sa pamilya Morales dira sa barangay Nagase sa siyudad Sang Bago, no? Humalumina naman present naman siya. Kay Ros Flaque, hilo lang kay Georgia Gargasiran, siling ni Kairos Flaque. And sa kay James Navales Villar, salamat gid James. Thank you gid. And Mario Olvido Acuesa dra sa Hacienda Lugway sa Silay City ni. Salamat gid. Thank you gid. And sa kay Inday Blasa, may lang pagpamati, no? Ayos, sige, dali gid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACN
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan. Banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banak, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:01 na nga oras, 12:01 na mga kaaksyon. Sige, pagchibog ng wipa kat chiboga. Sa way pa tiligangon kag wala pa chibugon, pagpangita pa para may chibugon kita sining udto. May planyagahon kita. Oy sa mga kaaksyon ta, padayon ng Aksyon Radyo Bacolod. Sa pagpangita kung wala ka obligasyon sa May 9 mga kaaksyon. No? Ariyong Aksyon Radyo Bacolod pangita sa mga reporters sa Isabela, Tubuso, Victorias, Candoni, and La Carlota. Amuning mga areas, Isabela, Tubuso, Victorias, Candoni, La Carlota. 18 to 35 years old, 18 tub 35 anyos. Kung available ka on May 9, kung yara ka sa Isabela or kaiping Banwa, sang Isabela, Tubuso, ang Tubuso do okay na ni sana. Victorias, Candoni, and La Carlota, pwede kagid ka padala sa imo applications. Diri sa Aksyon no Radyo Bacolod, no? Or resume, ipadala lang by Aksyon no Radyo Bacolod News at gmail.com, no? Kay ilang taon ta kag check on
kundi gani, dulong lang diri sa Action Radio, Bacolod. Dari kami sa Penthouse, Rose Building, atubang lang sang emergency room, sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Diri sa Dalan, Burgos, Locsin, ari lang kami dia. Idulong di personal, mga kaaksyon, ang inyo sininga application for reporter Tuboso, Isabela, Victoria, Scandoni, and La Carlota. Kundra ka, pwede ka ka-apply, no? Mangin kabahin sa madinlagon nga coverage sang Aksyon no Radyo Bacolod sa Decision 2022, mga kaaksyon. Ano pang ginapabota? Kung wala man lang ta obligasyon sa prabuton nga May 9, mas mayo nga maging kabahin sang Aksyon no Radyo Bacolod Reporters Team, no? Ayos, sige. Apply, ipadala dring application letter mo kung di ka dulong di personal, mas maayo man nga magkapamasyar ikaw diri sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon, standby na Aksyon Alvin Graba, live exchange. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. Sa tamang serbisyo. Kantuan ta na yung balita ni Aksyon Alvin Graba kay siningaga may press conference sa mga progreso or mga grupo o miyembro sang progressive nga grupo sa idalom sang bagong alyansang Makabayan naghiwat sang aksyon na protesta angot sa red tagging sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex liwat nga nagpatigayon sa kilos protesta ang pila ka mga miyembro sa progresibo grupo sa atubang sa FOJ. Kadungan ini sa tinagao kon sa statement nga ginapahayag ni Presidente Duterte against sa siningong mga miyembro sa progresibo nga grupo bilang ginatawag bala Action Rex nga kabag KABAG. Amani ang kabataan, anak pawis, bayan muna, act teacher, kag ang Gabriela Party List nga nalista bilang frontliner o kung legal front sang Communist Party of the Philippines, bagay nga wala ginpaboran sang mga progresibo nga grupo sa diin sunod diri kay KMU Secretary General nga si Noli Rosales. Wala sang basihan si Duterte sa iya sining statement bangod suno sa iya ang ila sining hubon mga legal nga mga organisasyon nga nagatutok kag nagapalapnag sa realidad nga nagakatabo sa ila sa tagsa ka mga komunidad kangay sining mga injustices kag ang pagsuporta sa panawagan sa mga mamumugon para sa dugang nga mga sweldo and dugang pagida diri Action Rex ni Rosales. Ining red tagging nagakatabo sa karon ka especially sa sining mga progressive nga organisasyon sunod sa iya hindi niya masyado ini ka delikado ang tinagao kon pag red tag especially kung presidente mismo sang Pilipinas ang red tag sa ila organisasyon. Nagpatiman si Rosales nga bilang kritiko sa administrasyon
administrasyon nga nagapamulitika lamang ang presidente para paboran ang iya sini nga kakandidato sa baylo daw makakason kag hindi iboto ang ila sini nga mga party list action na Rex. Ari ang pahayag. Sinong kandidato ang tungod nila? Ang ilang mga kuan nga bayan muna nila, ang ilang mga Kandidato party list. gali sang mga cause-oriented. Sir, sakto na aksyon na Rex. Amo na ang gina-mentionar diri ni Noli Rosales. Ari ang pahayag ni Noli Rosales. Patayo ang pagprotesta sa mga progresibong organisasyon sa idalom sang bagong alyansang Makabayan kag sa Makabayan Coalition kung sa diino ginapangritag ang organisasyon bangod adispirado ang Duterte administrasyon kay gusto yagid madaog ang iya mga manok. So amo ina nga ginaritag ang Makabayan Coalition bangod padayo ang pag-usbong sa malapad nga pumuluyo. So amo ina nga gapanindugan kami delikado sang ritaging nga gobyerno mismo ang nagapangulo sa pagritag kag ang ginagasto dira taxi sang malapad nga pumuluyo para nga gamiton sa pagpaniktik sa mga legal nga organisasyon sama sang Anak Pawis Party List, AK Party List, Gabriela Party List, Kabataan Party List, kag Bayan Muna Party List kung sa diin ginasulong ang makatawo kag makabayan nga pagbag-o sa pungsod Pilipinas. Amo na kadespirado ang Duterte administration nga siya mismo ang nagaritag sa Makabayan Coalition para iduso ang mga anti-pumuluyo nga layin ang pasista nga pagpamuno ni Duterte, ang wala paglantaw sa aton nga panggoberno, instead tutukan ang ekonomiya sang gobyerno, ritaging ang ginaobra sang sining nga gobyerno. Gani ang kilusang Mayo opo dire ang iba nga organisasyon nagfile na kita sang kaso kay spokesperson Loren Badoy, sekretary sang NTF ILCAC nga amo ina ang nagapalapnag nga kuno ang progresibo nga organisasyon katapo o kabahin sang CCP, NDF. So isa ina kadako nga kabutigan nga si Loren Badoy nga dapat kakasun ini pailan ini sa administrative dira sa ombudsman kay para makakas sa iya nga serbisyo tungod kwarta sang gobyerno ang ginagasto ya nga wala naman sa mga basihan halimbawa sa kay Doktora Castro nga gifailan sang NTF ILCAC nga kuno naging katapos ang CPNP na-dismiss lang ang kaso sa akon naging biktima na ako sa ritaging hasta gifailan ako sa harassment na-dismiss lang gyapon ang kaso nga kwarta sang malapad nga pumuluyo ang ginagasto dira para sa pangritag sa mga aktivista sama sa amon kag pangritag sa mga progresibong organisasyon nga amo ang nagasulong sang pagbago sa malapad nga pumuluyo. Pahinggid lamang sang pahayag diri ni Noli Rosales. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sa Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Patrol Live Extension Super. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Henove. Balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan sa IPM sinisibla. Ining manughakot basurahon nagahulat sang notice to proceed antisuguran ang pagtukod sang cell number 3 sa sanitary landfill.
Yaring countdown sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex, pisar nga natapos na ang bidding para sa proyekto nga pagtukod sa cell number 3 diri sa may sanitary landfills may barangay Silisa. Ang loan bidder kag winning contractor nga IPMCDC nagaulat pa sang notice to proceed. Gikan sa Bids and Awards Committee o Conbac sa Bacolod City, antes nga siguran na ang ining proyekto Action Rex. Sa pagpakigangot naton kay Engineer Victor Tiansay, ang project in charge sa Bacolod Landfill, after nga ma-receive ni Action Rex ang notice to proceed after 15 days, that's the time na nga makaumpisa na sila sa tukod, no, sa cell number 3. Kaya according rin siya, preparado kag nakahanda naman ang ila sining mga kagamitan na dito sa may landfill Action Rex. Ginpathag ni Engineer Tiansay nga ang cell number 3 pagatukuron ni Action Rex dito man sa gihapon sa tupad sang cell number 1 kag cell number 2 sa landfill. Mga more or less mga 7,500 square meters ang ining property nga suno siya ti ang cell number 1 kag cell number 2 hindi na gid mahabuyan kay puno-puno na Action Rex. Ginpahayag ni Tiansay nga ti do nga hindi na kuntani habuyan dapat ang puno nga cell number 1 kag cell number 2 pero ti Action Rex may portion sa kilid nga ti ginapaigo-igo nila kay amo na bla maliya nga ti daw nagbukid na bla nga basura Action Rex. Kaya ang cell number 3 hindi pa ni halabuyan pa, no? Pagatukuron pala ni Action Rex ang ining halabuyan sang basura sang syudad sang Bacolod. Ang mga silang explanation nga ti supposed to be ang waste segregation tani ma-implement na sang local government unit kag at source o kung sa barangay gid mismo kung tani mag-aumpisa ang waste segregation para at least maglawig-lawig man ang lifespan sang landfill or dugay siya lamang to no Action Rex. Kaya sila ginapaabot nga ang pagkatukuron nga landfill ang cell number 3 sunod siya mga more or less 3 to 4 years Action Rex ang lifespan sinay kun ma-implement ang proper waste segregation ang no collection no segregation policy pero kung hindi sige hapon ma-implement basta magdubo-dubo 2 years pero naman ining cell number 3 Action Rex. Grabe, no? Why mga option ng syudad nga butangan ni matapos sabi nga mapuno na within 4 years butang mo 4 years sabi may arapas la mga next nga mga lugar? As for Action Rex, so far mo na pinaka-latest nga tikang sa Bacolod Local Government Unit nga supposed to be dugay na konta ni ining cell number 3 o galing ti recently lang ginkandak ang bidding Action Rex kag supposed to be kung ma-implement ang baling Engineer Tiansay ang proper waste segregation mga residual waste lang kuntani ang igahaboy dira sa may landfill para at least maglawig-lawig man Tigalin din ni pangalan mga hindi madunot Action Dale? Yeah, sa mga recyclable barangay, pwede nila ma-income madala Action Rex or madala nga mga programa ang galing kay kung plastic bla, hindi mo man ma-inkaman, okay lang na yung mga mineralya, mga bottled water ni, mga kung ano pa ng mga kagamitan nga pwede, reuse bla or ma-recyclable bla? Yes, Action Rex. Actually, ang committee ni Councilor Carl Lopez, ang chairman sang Committee on Environment, nagapanginta siya sang paagi Action Rex or makatapan rabising sa company nga makakonvert wala sang waste to energy nga proseso Action Rex para at least ang mga Tadi ko may kompanya nga nagatatap sinatuod mo kay mamanihan pa na sang ibantang mga kauturan na. Kung mag-Action Rex sa mapuslan pa ng ining mga ginahaboy nga basura pero si Councilor Carl Lopez nagpakigangot man si iban nga mga company Action Rex basi pa lang matigayon kay blami mga siguro sa syudad siguro Action Dale. Actually may mga proposal. Ang imo to nga kompanya way patong operate tao? Wala pa. Manon pa lang. Kaya basi mag-operate to, pwede kaya ka negosyo mo na mo. Gani. Isang gamay-gamay lang. Basi pala, buksan ta. Buksan ta sa next uli. Kag tiyabra, ang sabahin din isang IPMCDC kung ang waste segregation, kumbaga, LGU na Action Rex, sila sinaginatugian since sila privado niyang kompanya. Kag nagapamunagid lamang sa tatlo na kontrakta na ang ila sining amira sa Bacolod City na ang pagakot sang basura, pag-maintain sang landfill, kag ining pagtukod sang cell number 3. Sa nung target nila sa cell number 3 ni Action Dale nga operated na siya? Sa mga Action Rex, napabot na matapos gid man siya human ang ining proyekto pero wala pa gid mabalaan kung san o gid makompleto. Pero na naisala to nila ang notice to proceed
antes nga makastart dira sang Pero pwede pa madaskan to basurang cell 1 kag cell 2 to? Iya, sa cell production Rex, may mga portion pa sa igad-igad nga pwede pa lang igip-igo-igo lang anay. Kag mo na may mga bakos sila actually nga nagakabudlayan, especially kung rainy season, lain ng panahon bala nga ang mga nagatumpok nga basura, so budlayan ang production Rex magsaka sa nagatangkas nga basura dira sa may landfill. Amo na nga gina-recommend gid ya nga kinahanglan gid ang cell number 3 action Rex. Aring tingog ni Engineer Victor Tiansay ang project in charge sang landfill sang siyudad sa Bacolod. Ano ang status, sir? Ikaw ulat kami isang notice to proceed Hindi mo kami nakaproceed kung wala na. Okay. Bali, tapos sa yung bidding, pero ang notice to proceed na lang ginakulat ninyo. Yes. Pila ganyang worth, sir, sang project, sir? I'm not sure. Oh. I'm not very sure sa exact amount. Pero, sige mo pa mag-put ang box. Bacolod Bigjan Rights Committee. Pero ang location sang cell number 3, sir, lapit lang sa cell number 2. Diyan man kung sa SLF, kaya kung mag-obra ka cell number 3, sa sunod sang SLF, outside sang SLF, makakuha ka liwat environmental compliance certificate. Bali, ang ginanamin mo, sir, within the property, sige, ang cell number 1 at 2 ang cell number 3. Ang location niya, di naman adjacent sa cell number 1 and cell number 2. Mga pila ang pila ni siya ka hectare, sir, or ang size versus ang property? So, more or less, mga 7,000, much lesser sa cell number 2. And cell number 2 is 8,005. Kaya siya mga 7,500 or more or less. Gamay-gamay sa cell number 2. Yes, kag mo to ang palihag no ni Engineer Tiansay Action Rex. So first ano siya naton na interview kag mo to ang pinaka-latest nga development nga gin pahayag Action Rex sa bahin sang IPM Construction and Ano Development ni sa Corporation. sa din sa departamento gani si Sir Piansay? Piansay to? Project in charge sa Action Rex ang IPM CDC. Daw din siya sa landfill nga proyekto. Hindi ni siya ka syudad kundi ganiya ka IPM CDC. Amo na nga sing klaro nga wala iya sang new property nga gin bakal abe ang contractor kundi within ang sige hapon sa kilid sang cell number 1 kag cell number 2 Action Rex pero mo to gamay-gamay na siya. may magtuon na sa syudad nga kundi ng next diraho kay sa 4 years pila man lang 4 years man kadasig lang sang tiyempo ta dapat may natun-ana na da siguro nga next nga lugar blang nga butangan da action del in kaso nga mapuno naman na. Action Rex. Actually, hands-on maning ining solid waste management board nga dira may mga composition dira ka mga department heads Action Rex kag official pang syudad nga kabahin sang sining nga May solid waste board man kita gali? Yes, may Action Rex kag dira City Legal Office ang dira ka mga department head Action Rex ang amo na ang ila sining tutok ang with regards sa basura no sa Galing kay syudad Tin sa Bacolod. Saktuan gidang nga matapos ang term ni Mayor Leonardia mo. Oh. Kung siya mag-mayor gyapon. Di ba 3 to 4 years ang expected nga kalawigon sang cell number 3. Ting masunod nga mayor siya mapalibog naman eh. Depende Action Rex sa resulta sa Mayon Web. Kung bala extend or lain naman. Depende na sa maging resulta. Kanti amo na kung may bago gid man pero ang IPM ya lawig-lawig pa rin na sila pagserbisyo kaya ang contract nilang existing until December 31. Pero depende ni Action Rex kung bala may mga provisions sa contract kung maglain ng administration ma-end man ang pagserbisyo sa IPM no. So amo na ang mga latest nga development with regards sa solid waste program sa syudad sang Bacolod. Update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar mga ka-action sa din ka man sa Pinas. Labutin ka sa nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ulay hununtang balita ni Aksyon Art Tayupon sa Special Assignments. Ini may kang tanan sa direktang pagpangumpra sang humay nga sa mga mangungumablaho panibagong estratehiya sang NFA
Negros Occidental. Yaring kaundan sa report ni Action Art, Tayhopon Action Art. Ay ara action election gin pain karon kag isa ka unit ang tagsa ka mga buying stations ang NFA nga nagakadto na direkta sa mga lugar sang mga mangunguman nga muning nagapangumpra sang humay. Importanteng sunod diri kay Sir Epifanio Cosca ang General Manager sa NFA Negros Occidental makapasar gihapon sa ila gina-require nga dapat quality sang humay. Now, sunod diri kay Cosca umpisa nga suguran nila ini nagligad nga mga sinimana ang pagpadulong gid sa mga far-flung areas para nga magamenos man sa expenses sang mga manguma nga kung dalon kag ibiyahe pa sa buying station ti may banan pang ila sining binta subong mga 2,000 na so far ang ila sini natipon nga mga humay. Dugang padari ni Cosca nga ini nga pamaagi isa man na sang estratehiyang ginahimo karon nila as part of the buffer stocks nga pagtipon diri sa area sa Negros Occidental. Nagalaom man niya nga madamo sila sa mga burigan, especially nga tisubong ang ginawiit sa mga manguma ang padayon na pagtimbok sa presyo sa abono kag iban pagid nga pestisidyo nga ginagamit sa pagpanguma. Yaring parayag ni Epifanio Cosca ang General Manager sa NFA. Best market stocks kita nga matipon. Encourage naman kaya instructionan ng mga field team leaders namin ang tao ng mga palay sa mga partang area. Yes, kami na mismo nagpalato. Hindi nagatamtan niya kami ginsugdan ini nga program mga pila na more or less na komprata sir. Hindi ka makamat lang may alap kami ng mga 2,000 na kuha na mo. Hindi na lang nila pangita kuhan kayo para action art para lang ginahinagaw ta. Ang parayag sa General Manager sa NFA sa Negros Occidental, aksyon at hupon magka-aksyon din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa among balitang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Ginaksyon Art Tayhopon, balita gikan sa Special Assignments. Pwede ba lang nga maghubi na may realidad? The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, Marlon Genovea sa Kapitolyo Provincial. Dugang mga LGU sa Negros Occidental ginrekomendar nga ipaidalom sa Alert Level 1 umpisa sa Abril 16 mga kaaksyon. Yaring kauna sa report ni Aksyon na Marlon Genovea sa Kapitolyo. Aksyon Mar.
aksyon Rex amo nang ginhimo sa nga gobyerno provincial sa nga Negros Occidental para nga madugan-dugangan ang mga panwag kag syudad na mapaidalom sa alert level 1 ini matapos nga ang unang 5 ka mga local government units ang naprobahan ng ipidalom sa sining klasifikasyon sa alert level. Pero mayara sang iban pagid nga kwalipikado gid kag pasado gid kon performance sa vaccination campaign ang paghambalan. Now kupaturuman nga ang una nga 5 ka mga LGUs diri sa Negros Occidental nga alert level 1 na umpisa April 1 tubtob sa 15 amo ang EB Magalona, La Carlota, Pulupandan, Sagay kag San Enrique. Pero ginasiling ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz sa Dasakan na kung performance kag requirements sa alert level 1 ang paghambalan, pasado man kung tani da ang sunod sang Cadiz, ang Talisay, Murcia, Pontevedra, Victorias, Silay, Kagabanwasang Cantoni. Amo nga mga lugar ang gin-recommend sa provincial government sa bahin sa National Interagency Task Force dala na ang Department of Health na kung pwede by April 16 ilakip man sa alert level 1 nga status kay 70% up na nimo ang ila sa nga performance kon vaccination campaign ang paghahambalan. Ang duha ka mga LGUs nga may pinakataas kidya nga percentage kon vaccination amo ang La Carlota 85.63%, kinasundan sa nga Pulupandan 82.48%. Amo na sila nga duha ang nalakip to sa 5 ka mga una in paidalom sa alert level 1. Ang the rest again pang mention naton 70% up na ang ila sa nga performance. So kung sumasumahon ta, kung aprobahan ni tanan sa IATF ang alert level 1, 12 no ka mga panwakag syudad diri sa Negros Occidental. Yari si Provincial Administrator Attorney Diaz. That's why amo na gani nga hopefully by April 16 madala na sila. We are happy nga ang proposal ta na baton man sa DOH and is now in an official resolution ng ining 5 mapanaog na sa alert level 1 separately from the rest of the LGUs nga iban. Ini will pave the way for the other LGUs naman nga ma-reclassify kag ma-de-escalate to alert level 1 provided that for the next period starting April 16 we are able to also lobby no sa aton nga Department of Health nga sila ma-include man having met the parameters or the requirements nga ginapatuman sa aton nga DOH. Ang amo lang yang recommend if it is possible nga madayon na ang aton nga per LGU na nga classification of alert level which already happened for us. It's already a success and we are thankful about that. And if in the next period starting April 16 they can consider the other LGUs who have done their share in terms of the vaccination program and ang ilan naman nga mga number of cases nila sa LGU zero na, so there's no ground or there's no reason nga i-deny mo na siguro sa DOH sa aton. Bahay naman sa latest nga figures kinapresent sa mga aga ni Atty. Diaz kung vaccination ang paghamalan diri sa Negros Occidental. As of April 3, mayara na sang 1,268,712 ang fully vaccinated individuals. Mayara naman sang 107,531 nga natalanda mapa second dose. Ang percentage, 60.46% ang fully vaccinated na sa target population nga 80%. Sa buong aga, may nag-abot sa Silay Airport 135,000 doses sa COVID-19 vaccines nga Pfizer para sa pediatric vaccination. Sa buong ara nagindala ang ining bakuna sa cold room sa Provincial Health Office. Para lang ni sa probinsya kag syudad or probinsya lang nagsumar? Ang nagabot?
Ang nagabot para sa Negros Occidental isa. Okay. 55,000 doses para sa kabataan de edad 5 tubtob 11 katuig. Pfizer, no? Pfizer nga orange cap para sa kabataan. Report titan sa Kapitolyo Provincial ang kaaksyon Marlon Hedovaya. Mga kaaksyon sa Dinkaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Daligid lang aksyon na Brian Morden, aksyon na Eric Magbanwa, kag nga to sining nga mga out-of-town reporters. Daligid lang may tisiko lang balangi mo sining nga lawa. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Hinovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala. Ayos kay Jerry T. Ayon, may lang pagpamati Jerry T. Ayon, no? Pamati sa La Carlota Sports Office, no? Dira sa siyudad sang La Carlota. Monitor kag tamyaw yalang si nanay si Lilia T. Ayon, no? Pamati gid sa barangay Nagasi. O si Yerson Lapinigonyo, may lang pagpamati Imbong Jocampo, monitor bisan arasa sa Iloilo. Thank you gid Imbong Jocampo, no? Okay. Okay, si Jose Yerson Lapinigonyo ara sa LLP office Araneta Rodriguez Street. Ayos, salamat gid. May lang pagpamati
Jose Yerson Lapinigjonyo dira sa Aranita Rodriguez Streets. Kay Pelton Lipora sa Pasay City, may lang pag-monitor. Pablito Benedicto, may lang pamati sa PhilPower Corporation. Sa PhilPower Corporation, kag taga Mina, si Palay. Alin sa kay Pablito Benedicto. Elia Younger Esquivel, may lang pamati. Jocelyn Cativer, sa kay Ben Hapitana. Ling ni Ben Hapitana, wala platapormang putian. Kay puro pamunyayaw ang ila. Alin sa kay Ben Hapitana, thank you gid Ben. Kay sa kay Helavier, Tatay Adolf kag Nanay Milagros kag kay Arlan sa pamilya Gansa dira sa Camili Barangay Cobay, La Carlota, pamatigid sa programa mo sa Rexa. Thank you gid thank you gid Sir Hel Javier, no? Dines Nuestro, may lang pamati Dines Nuestro, no? Sa kay Madam Elizabeth Gamala, may lang pamati, happy birthday sa iya sining hinablo sa kay Kristen May Malaka Lipora. Happy birthday, subong adlaw, Kristen May Malaka Lipora. Florencia Villacampa, may lang pamati sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago. No? Thank you, gid. Roberto Hiraposco Caraballo, Hotuda Handumanan, Bacolod City. Thank you, gid. Jimmy Senior Latido, salamat gid Jimmy. Bibi Gregorio Yolo, ga monitor from Barangay Poblacion, DSB. No? Idilaos kag Nanay Isabel, salamat gid. Emmanuel Morales, ga live kami sa Imo Action Rex. Thank you, gid. Salamat gid. No? And sa kay Angel Grace Panhilason, may lang pamati, ga monitor sa Pearl Garden. Subong sining nga mga tinion. Si Angel Grace Panhilason, ga work siya sa Pearl Garden. Dining Pearl Garden, Angel Grace man. Da sa may Ramos na. Ambot ko din ni Dampi, no? Sige, salamat gid kag may lang pamati Angel Grace Panhilason kag sa mga ka-Berks mo dira, no? Sige, daligid lang mga kaksyon, standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Ako Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga inaginaton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:55 ng aton oras kay Paul Spot the third. May lang pagpamati Paul Spot kag Henry Franco, no? Kag pamilya Franco kag kay Loli Yanson may lang pagpamati ga monitor sa La Carlota. Giandro Sisio man salamat gid, no? Sige, katuan taring balita ni Aksyon na Brian Morden, mapa Negros Occidental Provincial Police Office, anay kita, no? Maki-update kita sining paglutang bla sa jeepney driver kahapon, wala pa sang sospek, no? Kagining senior citizen sa La Carlota, ginlabo pilason. Yaring kauntan sang report ni Aksyon na Brian Morden sa Nukpo. Aksyon, Brian? Action na Rex, wala pa gihapon sang may matumod nga suspitsado ang Bago City PNP sa pagluthang patay sining isa ka jeepney driver nga si Jerry Pasyulan
dira sa may barangay Talok kahapon sang aga. So na diri sa kay Deputy Chief of Police nga si Police Lieutenant Van Oliver Salazar, may ginauyata naman sila subong nga mga saksi pero ginatipon pa nila ang information kay atong suspect hindi gid man nila makita o nakita masyado ang hitsura sa to. Ginausoy man nila karon pabalik action Rex sa record. Kining nasambit nga biktima so far, why man ni sa mga bad record sa ila sa nga barangay, hindi man siya listado sa ginakabig-abi drug personality. Siya ultimo nga driver gid lamang, pero gina-check nila diri kay ini siya sa una pirmi nagapagaling sang humay. So base may na-enkwentro siya dito sa ginapalagilingan niya humay o kung sabihin man, pa ang ginatukid karon sang kapulisan. Madumduman kahapon nga adlaw ining si Jerry Pasyulan. Why sa latest nga na encuentro action, Brian? Waay man sila O na base ba isabi? Wala gid action Rex ang bag-o abi nga Ano galing biyahe yan ni Action, Brian? Pagitindi ko punta Taytay Central Market ni sila mo apo Taytay Talok Central Market Action Rex. Kining mga galing kayong Talok at punta Taytay na isa ka route ni sila mo. Ano ni garkilang ni sa salakyan? Nagarin talang sa Action Rex ang salakyan. So kahapon ang natabo sini nagabiyahe siya sa Bangga 13:30 nagsakay ining nasambit nga suspect kag nagtungko pa ni sa likuran niya. Likuran niya. Kag while naga-travel ini sila, gintiro niya ni sa ulo ining biktima. May lang kinabuyan niya ang ang clutch action Rex. Kag dito nga hinali lang napatay ang makina sang salakyan sa tunga mismo sang karsada. May lang kay wala malapakan pagid ang gasolinador kag dumiretso kundiin action Rex na siguro kay pag-igo isini sa ulo nagdunglay ni siya patuo. Ini siya patuo nga portion, so umangat posibleng tiil niya mo to nga napatay ang iya sining makina sang salakyan. Ari si Salazar angot sini nga kaso. Ano yun? Sa ating malamas. Punta siya wala naman ng records na dito sa ating commission na yung pinututukan natin. Saka meron siyang nagkaroon ng problema pero hindi niya ito na-report sa atin. So sabihin siya gapagaling sir, dila man lang sa bago. Dito ka lang sa bago. Kaya doon ako madagalingan sir, no? Namusingan. Wala man sir sir hold up o kung ano nga si Tabo hold up or wala pong sir kasi kung nakatarahin magbigay ng hold up ang unang pupuntahin ng topic natin is yung mga pasahero. So ang pinaka-target talaga ng topic yung biktima. Yung driver talaga. Ako nagsunod sa palayag ni Salazar angot sini ginpamangkot naman ang kung may hold up abi. So far why good kay amo to naga-drive man lang ni siya kag ginsusuan ang ulo niya kag tiniro. Amo to pumundo ang salakyan sa adalan ang tagtiro nagpanaog man lang so wala lang tapos sa unhan may nagahulat na nga isa pagid ka motorsiklo kag dito siya nagsakay nagpalagyo pa dulong diri sa Bacolod nga area action Rex. Nag-coordinate naman ang pamilya sining nasambit iyang biktima pero wala gid sila may itumod kung may nagdumduman sila nga may nakaenkwentro kining nasambit iyang napatay. Sa ibang balita dito sa syudad iya sang La Carlota, pilason ining isa ka senior citizen matapos nga ini siya ang ginlabo sang yaman ang mismo nga tupad balay sa nasambit iyang lugar bangod ining nasambit nga biktima gani action Rex hindi gini siya ang kontra sang suspitsado kundi ang iya sining utod nagluntad ini sa Purok Kawayan Barangay Yubo La Carlota. Ining biktima si Abunjo Abaw 66 anyos
soltero kag ang ginatudlo diri nga suspitsado amo si Jose Ayo. Legal ang edad, inis na tanan daga puro kawayan man. Pag investigar diri sa La Carlota PNP, ining utod sang biktima naga-ulo inom-inom ini ni si Romeo Abaw, nagapauli ini siya kag didto gusto ya kuntani awayon ang iya sining bayaw nga si Roy Sarmiento. May mga way sila nag-intindihanay. So naglinalisay sila didto. Ining suspect naman iya nagagwa siya nga puloy-an ka nagkadto sa balay sining nasambit nga ni Romeo nga didto man sila o kon sa balay sang iya sini nga utod kag didto naglalalis-lalis sila kay may daan naman sila nga inaway. Pagkabati sining biktima nga si Abunjo nga ang iya sini nga utod may kinagamo nagkadto to siya. Agod kun tani nga magpasify lang or magtambag or mangusisa pero pagabot na didto way na sang damo pagamo siya ya ang linabo sining nasambit nga suspect nga naigo sa abaga kag sa ulo. So karon ginabulong sa hospital ining suspetsado at large na sa sini nga mga opinion. Amo na mga balita gikan sa Nokpo. Action Brian Mode nag-report mag-action din ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon ni Rick Magbanwa, standby. Malang pagpamati kay Tokayo Rex Abiner, no? Ga-monitor si Tokayo Rex Abiner. Kag-alin Louie Himoteya, no? Dira sa Kawayan, sa Linawon, Kawayan. Thank you so much, Alin Louie Himoteya, sa atong sininga mga tagpalamati dira, no? Kantuan tanang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO, maki-update kita kay ginapreparar ng kaso ho. Batok sa sining suspect lang naglutang man kahapon sa isa kapanday dira sa Barangay Vista Alegrejo nga nagresulta sang kamatayon sini. Yaring kaundan sang report ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh, where are you? Action Eric? Oh, din siya nag-agi. Oh, Action Eric? Yes? Oh, daway ka klikaw? Hello. Oh, tiyara na? Hello, Action Rex. Ayos? Ayos na. Arang kaunta? Arang ka? Arang kaunta, Action Rex. Sa ato sining mga aksyon balita, padayon pa ang ginatawag nga manhunt operation sang Kapolisan Station number 7 kay way pa man ni mag-expire suro sa hepe sang Station number 7 si Police Captain Elmer Bonilla. Ining papakita nila sa kay Dari Dasa nga amo ang ginatudlo naglutang kahapon sang hapon sa kay Edgar Jan Mendoza nga nagresulta gid sang iya sini kamatayon. Action Rex. Nausuno sa kay Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sang Station number 7 nga ginkantuan nila kahapon ang lugar sa dinay kay Star ining si Dasa pero wala na ini makapauli right after nga natiruhan niya kahapon sa hapon ining si Mendoza dara sa may Abada Sky Barangay Vista Alegre. Sa informasyon nga ginhatag sa ato pinakaulihin ni Police Captain Elmer Bonilla Action Rex nga ining si Dari Dasa gali ang bag-o lang makagwa sa presuhan kay may kaso rin sa nga pagpangawat sa tong 20 kag after sina sa 2022 ini nga tuig nakagwa sa duha pala ka bulan nakagwa sa presuhan amo naman ni ang ginhimo ya sa kay Edgar J. Mendoza nga kahapon nag-ulobra gid sa isa dala ka purian sa may Vista Alegre sang ginlutang ya sang hindi pa may baluan nga kalipes armas because nga wala sa recovery nga pasiyo posible suro sa kay Bonilla revolver ang gingamit ni Dasa sa paglutang sa kay Mendoza. Action Rex. Tisiling ni Captain Elmer Bonilla kung hindi ka mamadakpan na ini nga mga nadlaw si Dasa
posible i-process na nila ang makinanglanon nga dokumento para mapasaka nila ang kaso nga murder batok sa Kaitari. Why sa pamilya sila sa aksyon direct? Ara man iti pero ang pamilya ti medyo uncooperative sa pulis way magatag informasyon sa gusto may baluan sa pulis ang whereabout ni Dari Tasa. Ti sila sa poste kung hindi siya mag-surrender within this day ining adlaw i-process lang nila makinanglanon agod nga mapasaka ang kaso nga murder kay siling ni Captain Bonilla autopsy result naman lang ang ila kinanglanon mo. Kaya nag-isikret sa pinipit ang asawa sang biktima kag ang pila ka mga testigo nga natabuan kahapon sa ugto sa ginrotang ining si Edgar Jan Mendoza. Ari si Police Captain Elmer Bonilla sa interview sa Aksyon Radyo. Kagahapon, nagkakandak kita ng hot pursuit operation with regards sa shooting incident na natabo diri sa area sa police station number 7. Galing lang kay gabi na daw ay nato makita ni suspitsado although subong padayon gihapon ng aton hot pursuit kay wala man kita na ginap sa period. Kaling na kaya nag-develop line na kaya atong latest information ang suspitsado ay nasa area. So, na-convince naman ko ang asawa kong pamilya sang biktima nga ma-file na kita sang panumbungon kontra sining suspitsado actually. Anong case nga most i-file ta, sir? Ano kay para na natin subong ni mga dokumento ti siguro sulod ni siya sa murder. Nakuhaan pa naman to pidabit ang witness nagtubong man nga pidabit ang tawa. Result ng autopsy report ang ginawat natin. Dokadalom ni sir sa ilang ginhalina, no? Okay, previously, last week mo gin-blatter siya sa biktima sa station na mismo. Kaya may heated argument na sila sa ilang tutarbalay. Kung kagamay lang mo yan kaya hitabuyan naman sang bato, galing lang ka nagpuli sa Pinatinay. So paghapon, samtang nagtumanday ang biktima without any provocation, ang katuto ang suspitsado pag-intiro. Dua ka bisis, kag-abot sa ato po responding ng mga pulis kaga medical declared niya siya dead on the spot kay patal ni Igo siya. Yes, correct si Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa Police Station number 7. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magbarag sa lima kaaksyon sa di ka mga bahay sa Pinas, Labuton ka sa mabalita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa BCPO Life Extension Vitamin D3. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang ang balita gikan sa syudad sang Cadiz. On standby si Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa 25 anyos nga lalaki nga na ospital matapos ginbuno ini suspect padayon nga ginapangita sang kapulisan. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Aksyon Rex parahin karon nga ginabulong ang isa ka 25 anyos ka biktima sa pagpangbuno kag parahin man nakapalagyo ang suspitsado. Natabo actually insidente sang tinignan nga Sabado sa nga gabi mga alas 10 pasado takna sa Bigchat alas 10:15 sa blatter entry sa nga Cadiz City PNP sa bayan sa Purok Pag-asa, Barangay Zone 1, siyudad sang Cadiz. So, sa report ang biktima gikilala kay Peter Paul Malunes y Anoche. Ini siya ang residente sa nainabitan nga lugar. Ang suspect naman nga parahin karon nga nakapalagyo gikilala kay Edgardo Busante Impasi alias GR. Legal sa panginaron nga residente man sa nga amuman nga lugar sa natabuhan sang insidente.
Ang investigasyon sa kapulisan nagpahayag base sa report kag pag-imbestigar nanday Police Corporal Romy Francis Ambos III kag Police Corporal Ervin Saldiriaga nagaupod malang inom ini ang duha suspect kag ang biktima kag may ara nga ginbaisan pero sang wala na sa parang ila sini nga pagbinaisay nagabot sa kutsilyo ang suspitsado pagkatapos ginbuno ang biktima nga suro pa sa report kakangkon sa kapilasan sa nakilalan nga bahin sa iya sini nga lawas. Ang bladed weapon nga gingamit sa buno wala man ma-recover tungod ini ang dalaman sang suspect sa iya sini pagpalagyo. Gidala una sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic ang biktima pag-transfer naman sa hospital sa bahin sang siyudad sang Silay. Padayon karon ng investigasyon sa kapulisan sa amo gihapon nga kaso. Report gikan sa siyudad sa Cadiz aton mga kaaksyon sa bisan din ka man sa Pinas labuton ka sa among balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutierrez report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Roger Goti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa iluhantang balita gikan sa unang distrito sang probinsya upod kay Aksyon Nelson Patinio nagbunggo sa nagaparking motorsiklo luwas na sa Katalagban. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Sa detalye sining balita, Aksyon Nelson. Yes, Action Rex, luwas na sa Katalagman ang suspitsado nga nagbunggo sa duha ka mga motorsiklo nga nagaparking sa National Highway sa Barangay Subaban, Wasang Calatrava kahapon nga adlaw, Domingo, Abril 6, sining nga tuig o kun Abril 3. Sa pagpag-usisa ni Police Staff Sergeant Richard Agustin, traffic investigator sa Calatrava Municipal Police Station, hubog nga ginamanihon ni Arnolfo Barangan, 20 city anyos, residente sa Barangay Rizal, Ciudad San Carlos, ang iya sining nga motorsiklo sang ini ang nagbunggo sa mga nagaparking nga motor sa higad sang dalan. Samtang pilaso naman si Barangan nga na-confine karon sa San Carlos City Hospital. Ginpahayag dugang ni Agustin nga nagsitulay na ang magtimba nga bahin kalakip ang mga kagastuhanan sa mga nadamis nga motorsiklo sang mga biktima. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon yun Nelson Patinio nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas labutong ka sa among balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Nelson Patinio gikan sa Banwasang Calatrava. Sa iluhantang balita gikan naman sa Banwasang Silay. Naka-standby si Aksyon Arlo Ticar. Tatlo ka mga street level individual LSIO. Isa nakapalagyo. Sang ini sila ang gindakop sang mga katapos sang kapulisan sa Dakbanwa sang Silay angot sa pagbayular sang Republic Act 9165. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Action Rex, apat ka mga lone size street level individuals ang buot nga pagdakpon sang Silay City PNP diin tatlo sini sa ila ang natigayon gid nga dadakpan samtang isa naman ang madasig ini nga nakapalagyo sa mga kapulisan. Ay ining tatlo nga nagladakpan agit kilalang amo sanday Jomel Mahilom alias Jongjong 24 anyos edad, isa ka soltero kag isa ka construction worker. Ang ikaduha John Mark Anima I Providencia 18 anyos sa edad, isa ka soltero jobless kag Brian Mahilom I Abanya 31 anyos ang edad, isa ka soltero jobless, tanan pumuluyo sang Acacia Boulevard, Barangay Mambulak, Siyudad San Silay. Samtang ang nakapalagyo ang ginkilala naman sa kay Arben de los Reyes alias Rigor 35 anyos sa edad, isa ka soltero kag pumuluyo sang nasambit nga lugar. Ang ining tatlo ang natigayon nga dadakpan mga takna alas 5:30 sing hapon sa mga kapulisan ang nakabaton ini sang tawag nga mayara apat ka mga persona nga nagabaligya kag nagaripak sang illegal nga droga sa isa ka abandonado nga balay dira sa nasambit nga barangay.
sa gilayon ang mga tapo sa Special Drug Enforcement Team sa pagpamuno ni Police Lieutenant Gilmore Cuare ang nag-responder ini sa area diin dito ilang nadakpan ang mga nahinahimbatan nga persona nga nagdubag sa Section 5 and 11 nga amo ang inflagrante delikto sa Republic Act 9165. Kapin sa 8 ka gramo ang kabugaton sang 4 ka sachet sang suspected shabu ang natigayon nga nakuha sa mga kapulisan kag may-ara ini standard drug price nga 54,400 pesos, lakip naman nga natigayon nga nakuha ang iban pagid nga mga drug para parinalias. Ang ining 3 ka mga suspect sa karon Action Rex yari nahunong sa Silay City PNP kag magapangatubang sang kaso nga pagbilar sang Republic Act 9165. Report direkta sa syudad ng Silay. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Arlo Ticar. Makabulig sa constipation. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para mag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subo. Ang Pilipinas sa mayara sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:27 ang aton oras. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, Madam Puso, Victoria Scaldoni and La Carlota. 18 to 35 years old, babae man o kung lalaki, pwede gid ka apply sa aton silinga mangin reporter sa plabuton nga May 9, 2022 election mga kakson. Digid magkalipat ha, buwas na ning adlaw ho, hingagawa. Ipadala lang ang inyo silinga mga resume sa Aksyon Radyo Bacolod news@gmail.com. Kung gani dulong lang dire sa Aksyon Radio para pihong-piho gid, no? Ara lang kami sa Penthouse Welrose Building sa Burgos Locsin Street, Bacolod City, no? Mangin kabahin sa madilag-on nga coverage sang Aksyon Radyo Bacolod Desisyon 2022 mga kaaksyon namon sa kahanginan, no? Kay kabudlay kun kaisa mo. Mayugid nga direkta nga makapadulong kamo diri mga kaaksyon, no? Para direkta tang mabaton, no? Kay Mike John sa Molde Seba, may lang nga pamati Mike John sa Molde Seba, no? Sa taga Moises Padilla, may lang nga pamati sa kay Virgo September kag Marilo Travilla Catinoy, may lang nga monitor sa aton sining nga mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa Negros Occidental, recap ko lang to, ang partibla sa report ni Action Marlon Hinubiya kay naon sigali ka mga lugar, no? Diri sa probinsya sang Negros Occidental, ang gina-consider 11 out of pilagani ka banwa kag syudad 31, no? Diri sa Negros Occidental, mga local government unit sa Negros Occidental ang COVID-free na. Walay na sang COVID abing nagatata kada adlaw, no? Amo ning pagwa mga kaaksyon sang Provincial Incident Management Team mga kaaksyon. Ang mga LGUs
nga wala sang active COVID-19 amuning area sang Binalbagan, Calatrava, Candone, Kawayan, Escalante, Himamaylan, Ilog, Isabela, San Enrique, Toboso, and Valladolid. Damo-damo na. Mayuning balita ni. Ang COVID-19 cases sa iban pa nga mga lugar diri sa Negros Occidental, single digits na gid lamang, no? Ang Negros Occidental may 41 active COVID-19 cases as of kahapon nga adlaw mga kaaksyon, no? Di mayo man niya nga indikasyon kabayon ta nga matamat na ini nga maganubo kag madulaan na si COVID-19 mga kaaksyon. Ay puwerte kay kabudlay kon kaysa. Di mayo man niya. Basta importante naka-face mask lang kunyara kamo sa gwa sang inyo sining nga puluyan ang social distancing. Ganito na dula, no? Bangod sang eleksyon, doon na dula ng social distancing. Naka-face mask lang mga kakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Galing kay ang orasan to, no? Hindi magtugot na. Lang-alang na to sa tiyempo, mga kakson. No? Salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod. Kita-kits kita buwas, mga kakson, diri sa aton sining nga pagpangalagad. Sa sining nga mga tinion nagagda kita sa masunod nga programang This is My Life, iga sunod sa dili gid lamang madugay upod kay aksyon walma sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong, mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman